Si Jesus wala nagahigugma sa imo tungod ikaw hiligugmaon. Siya nagahigugma sa imo kay agud to nga ikaw makabatyag nga ikaw iya hinigugma. Ang pagtuon subong, simanal nga pagtarakay, pag-review, pagbusisi o kung pagtuon sa atong leksyon sa eskwela, sa Lupita. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ari ang akong mga guest, mga kauturan nga sa Mansonson, inyo nagid sila na aprubahan nga you were blessed sa ilang contribution sa aton nga leksyon, mga kauturan, sa aton discussion. Si Pastor Delbert Hintapanan, siya nga aton nga senior church pastor diri sa aton simbahan sa CPA. Si Pastor, may adlaw sa imo. May adlaw, Pastor. May adlaw sa aton mga kauturan kay mga kabyanan nga nagapadayon sa sunod sa ning programa kag sa sining nga tion kabayo nga Ginoo magpakamaayo sa aton samtang kita magapadayon sa pagtukib, paghibalo kag paggiho sa kinaiya kag gugma sang Dios. Yes, kanami pagtukib kag paghibalo sang kinaiya sang Ginoo. Ang ako ni kadua nga pakilala mga kauturan, si Pastor Dr. Rafael Carado, siya ang aton nga Dean sa School of Theology diri sa CPAC, mga kauturan. Daw mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw sa tanan naton nga mga kauturan sa tibuok kalibutan, labi na gid sa tanan nga mga Ilonggo kag sa tanan nga makaintindi sang hiligaynon. Kabay pa ang Dios no magapanalangin sa aton samtang kita magatuon na naman sang aton nga leksyon sa mga semana. Yes, thank you, Doc Raf. Mga kauturan, aton leksyon 7 para sa Agosto 8, tubtob Agosto 15. The Portrait of Love. Ang portrait, ang pagtanaw kag sang gugma, mga kauturan. Ang lalantawon sang gugma na Jesus. Sa hindi pa kita magpadayon, mga kauturan, ara kita inyo permi bantayan sa K5 News FM kada Biyernes ang gabi alas 8:30 tubtob alas 9. Ara man kita sa YouTube kag sa Facebook. Ato ni ko ang aton mga ulo sa sini nga tion Ginoo yari kami ni kapalapit sa imo, nagakilala sa imo pagka-Dios. Yes. Amon ini ginatugyan ang pagtuon Ginoo sa sinigin nga tion kabay pa nga imo kami lamdagan, imo kami tagaan sang kaalam kag mga nadumduman namon ang amon mga tinunan kag amon ini share mabahin namon, matag namon sa amon mga manugpalamati kag sa amon mga tumalanaw. Salamat gid nga imo kami gamiton sa siningation sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Pastor Delbert, ang aton sadsaran na teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makita naton sa nang Korinto kapitulo 13, versikulo 13 nga nagasiling, gani ang pagtuo, ang paglaom, ang gugma nagapadayon. Ini sila nga tatlo. Apang ang labing dako, gid sini sa ila amo ang gugma. Yes, masunson. Inigid nga ginahalambiton, gina-memorize ang aton mga batanon, kay bisan pa sa mga tigulang. Yeah. Atong tunaan karon Pastor Delbert and Pastor Rafael ang pagka-supremacy, pagka-superior sang gugma. Kay pag-abot sang Ginoo ang aton nga faith, paglaom kag ang aton nga pagtuo medyo magkanay-kanay na pero ang gugma magapadayon tubtob sa walay katapusan. Yes, ano pa ginaton maabuton dari Pastor Delbert. Si Pablo naglaragway, Pastor, kaga
siling sa English tailored or gintahi niya ang mga pulong na nagapahayag sa mga hilikoton kung ano ang ginahimo sang gugma kag ano ang wala ginahimo sa gugma. Yes. Doc Raf? So sining nga semana atuntun ano ang mga teksto sa Biblia nga naga-emphasize about sa gugma sa Diyos kag nga amo ini ang tema labi na gid sa mga sinulat ni Pablo Yes. labi sa unang Korinto Yeah. no ang gugma nahimo nga sentro nga tema sa topiko sa mga topiko nga ginaisgutan ni Pablo sa unang Korinto. Kag sa sinay nga semana aton tun-an nga ang gugma hindi siya pareha sa iban nga pulong kay ang gugma can be not just a descriptive but can be attributive. I will emphasize Yes, that's correct. Wow. So, hindi lang kay feeling, hindi lang kay Hindi lang. Balatsyagon o kung ano dira, but it is more than that. And then, that's why, that's the superiority or the supremacy of love. And then, aton mantunan, ang kinaiyas ang gugma, kag kung pagbatas sang gugma. And that's it. The endurance of love. Yeah. Sa aton nga Sunday, August 9, okay, that's the essentialness of love. Ang akong itanaw ning essentialness, ang alibutod, ang pagka-absolute, absolute fundamental core, ang aragid sa tunga-tunga, ang matagid sang gugma. Yes, Pastor Delbert. Siling sa naunang Korinto, Pastor, Kapitulo 13, kalabanan ini siya ginakutlo sa panahon sa kasal. Apang ini siya nga klase sang gugma nga ginlaragway rin ni Pablo. May term na ginhambal si Pastor Kagina. Hindi ni siya nahanungod sa pagigugmaan ay sa opposite sex, or we can makasiling kita nga erotic love sa terminolohiya sa mga Grego. Ini siya mapahamtang naton or mapatuhoy naton sa matutuon nga gugma sang Ginoo para sa aton. It cannot be reduced into love is not only reduced into isa ka emosyon. Hindi lang naton siya ma-reduce ng isa ka mayong buhat o kun mga maayong pamatasan. Pastor Carado, hope he will expand sa iya term kagina. In this thing, siling niya dere, it is a total commitment of our action, feeling, and thoughts towards siya sa Ginoo. Yeah. Matthew chapter 24 verse 12, it is a warning para sa aton kag sa mga tumuluo nga samtang kung kaisa ang pagkamalaot nagabunayag ang gugma sang kalabanan nagbugnaw, and we cannot afford. Hindi ta maka-afford nga ang gugma sang mga kauturan naton sa pag-alagad kag sa iglesia magatahaw. Yeah. Doc, before na ako niyatag sa mo, normally, kabalo kita nga tatlo ka klases ang gugma. The filial love or the philos, and then higugma sa isig kapareyo, and then ang eros o kung erotic love, ang gugma naton sa opposite sex. Dayon, ang agape, ang gugma sang Dios. Doc, ma-qualify ni mo ini mga tatlo ni. Actually, Doc, akong gin-research sa AI. 8. Walo. Oo, hindi lang tatlo. 8 ka klase ang gugma nga present during sa ancient times ang Roman kag Greek. Gitawag nila agape, unconditional love, no? Ang eros, erotic love, philia, friendly love, storge, or family love, ludus, playful love, mania, obsessive love, pragma, enduring love, philausia, self-love, love of self. So, 8. Oo.
Pero ang ginahisgutan diri ang atong leksyon nagambal agape, no? Agape. Ang ginahisgutan diri. Kag ang una ko nga emphasize diri nga wala pulos ang propesiya, sumala pa. Wala pulos ang kaalam, waay pulos ang pagtuo kung waay sang gugma. So muli na una-una diri. So bisan naga-istorya pa ikaw sang mga naglain-lain nga pulong, speaking of tongues, no? Kung waay sang gugma, useless ang term gigamit sa author. Useless Yeah. if not driven by love. Love. Hindi sila, gamit sila, they are useful, but without love, they are useless. Yeah. And that kind of love is agape love. That kind of love is agape love. The unconditional love. Unconditional. Nga wala siyang ginapaabot, wala siyang kondisyon. Basta kay gugma lang ko sa imo, batonon mo kung sa hindi, ibalusan mo kung sa hindi, anong himuon mo, wala ko labot, basta nahigugma ko sa imo. And that's the love of God. Do you have some more, Pastor? I don't know, Pastor, I don't know with Pastor Carrado if magsugot ba or agree with me o mga kauturan. Para sa akong, because love is self-existing. As it is attributive or it is an attribute of who God is. I think hindi siya nakadepende sa himuon sa tao. So that's Wala why- ka depende sa resulta o Sa kung resulta. sino. Basta kay hatag lang, sino man ka. That's it. Do you have some more, Rock? And this love is connected no sa gugma sang Ginoo. Sa Jewish abing nga mentality pag magisgot sila sa word nga love, it is connected labi na gid kung gamito nila ang word nga agape, it is connected sa gugma sang Dios. And this kind of love no sumala pa hindi ni produce ang tao kung tao lang. Tao lang. Muna Correct. That's correct. This is the highest, kitawag din the highest form of love. Kay resulta ini siya sang puno, tao nga puno sa balaan nga espiritu. Spirit-driven Yeah. kind of love. Kag I believe para ma-possess ini no sang iglesia ang agape love kay ti sumala pa nga without this ang mga problema sa Korinto hindi masulban Hindi masulban. tungod kay ang nagairal ang mga nagkalanlaing nga gugma pero dili agape love. Hindi agape love. Ang gugma nga hindi mo pa inubuson, ang gugma nga okay, ari di sa aton nga Monday, August 10. What love does? Anong ginahimo sang gugma? Yeah, ari di na identify na enumerate sa aton leksyon 7 mga kauturan ka mga pamagi kung ano ang ginahimo sang gugma. Yeah. Yes, love shows patience, kindness, rejoice in the truth, bears all things, believe all things, hope all things, endure all things. Balik ko sa imo, Doc. Yeah. May mga Greek equivalentary. But anyway, hindi ginato na master kayo ang Greek. But at least we can perhaps simplify, okay, and then identify how patience is being shown by love, how kindness, so forth and on. Siguro, Pastor, no, enumerate kag ma-explain ni siya sa aton mga kauturan ini tanan, no? Pero una ko nga emphasize diri nga kung imo lang tawon ni sila tanan, ang gugma wala gina-describe, wala lang siya gina-define by means of description, pero gina-define ang gugma by means of action. Yeah. So, very good. Kung ang kabaliktaran sini, wala ka pasensya, hindi gugma. Hindi. Ti siling diri magawas ang tutuod nga gugma panahon nga
matabo ang mga challenging circumstances sa imo nga kabuhi, mamalaan kung ano nga klase sang pailob Bailob. ang ara sa imo. Pailob bala ini nga nakabase lang sa tawhanon nga pailob o kung nakabase ini sa gugma nga amo ini ang ginahisugutan sa Korinto. Amo man ang kindness, no, nga ginahambal diri. Kag ang aton nga siyempre may mga Greek ginahambal diri, no, ginahubad diri sa Greek, ginatry hubad sa Greek kung ano gid bala ang root word. Ang kindness diri is from the word kesed in Hebrew, actually mercy. And to show kindness, si Pablo nagambal nga kinanglan ang isa ka tawo ipakita niya ini siya sa iya isig ka tawo. Nga ina nga pagpakita niya sa isig ka tawo, halin ini siya sa Dios. Connected siya sa Dios kay pwede ka man abi makashow mercy nga hindi damo man maluluyon nga tao eh. Oo. Damo maluluyon nga hindi iya pareho sang kapag ka maluluyon sang Ginoo. So ang meaning diri nga kindness is rooted from God's love, rooted from God's kindness. God's attribute. Yeah. Ikaw naman sa Yeah. pastor. Before na ako natag sa mo, Pastor, ang akong diribla nakita, yung initanan, patience, kindness, naga-rejoice, naga-kalipay, bears all things, believes all things, hopes all things, endure all things. Diri na ako na-demonstrate ni Jesus dito sa cross, sa Kalbaryo. You see, gin-challenge siya kung Diyos ka, panawag na. But iyan na ginpugong, He endures that because that's the only way He can save people. Kaya kung manaog siya, sino man ka mo man, wala lang mo kumalingking sa power ko. But Jesus endure. Sakit na kayong i-challenge ka. May tani kung niway ka mahimo, pero kiti, pwede mo mahimo, yet, imong ginpunggan. Yes, Pastor. So, nabilin diri Pastor, no, sa siling ni Pastor Carado kagina. And I agree sa iyang, it's not only that love is an attribute of God and ang gugma should be done is not only a description. Kay kung kaisa mo na perti ang aton hambal kag sermon na hanungod sa gugma. Kag ang description nato nanungod sa gugma, pero kung kaisa daw sa nasiling mo man Pastor, ini siya na fulfill wala I don't know sa aton ako makonfess ko ya nga I cannot fulfill all this. Only Christ. Si Kristo. Kung wala si Kristo. That's why I wanna go ahead. So and then the last thing akong din nakita Pastor kay kagina sa ni Pastor Carado is that ang kaalam wala sang pulos islan siya sang bag-o nga alam kag ibalo sang Ginoo ang pagpamulong sang propesiya kag ang gift sang panagna manginwalay kapuslanan kun ini siya ang iyang tinutuyo sa ni iya na ma-fulfill. So pero ang gugma lang gid ang ma-endure, ang magapadayon in the sense that it is attribute of God. Being the attribute of God, it endures God He Himself in such a way. Yeah. Okay. Kadamo pagit pero kiti wala na kita panahon ginalagas kita. What love does not do. Kay na dito sa Lunes, what love does, anong mahimo sang gugma. Karon sa aton nga Tuesday, what love does not do. Now this is negative. Yeah. Doc Rap, may ka So kung imo makita no sa piyak 7 area 8 tuod ni siya nga kung kaysa maglantaw ta damo negative kita kaysa positive. Pero ari ang love does not envy. Again enumerate diri no. Love does not boast sa Ilonggo. Nagapatikal. Okay. Love does not puff up and does not behave rudely.
does not seek its own, does not get easily irritated, does not keep records of wrongs, does not delight in wrongdoing. Tinaw mo ni pirmi ginaobrata. Yeah. ang mali Pastor Blanca kay na nga kung ang tanan nga gugma base lang sa tao, hindi ta ma-appreciate ang gugma nga ginatawag sa Biblia. Kung ang gugma nga ara sa aton nga nagapangibabaw sa aton, no, nakabase lang sa aton nga pag-intindi kung ano ang gugma, feeling lang abi or whatever, hindi siya nakabase sa prinsipyo sa Biblia, bisan sino madagdag gid diri nga mga pamaagi or negative, no, nga description sa buluhaton. And I believe everybody maigo gid diri nga mga mensahe nga ini, pero hindi ta magproblema, no. Para sa ako pastor, hindi ko magproblema kay ti sa aton gi-emphasize kagay na attribute ni sang Dios mo. Yeah. And God's attribute can be communicable. Ma-share ni siya, pero hindi ta Kompleto. siling wala nga we can be like God but we cannot be equal with God. Yeah. We can be like but not God equal. Yeah. We Not can like be God himself. Okay. Yeah, Pastor. Yeah, sa punto ni Pastor Carrado, no, because only God is an absolute. Again, share yan sa aton. We cannot be an absolute as God. So, nag-share lang ta sa iyang attribute. Pero Pastor, no, dari, ti kung kuwaon ta ni ang nat. Kuwaon ta ni ang gugma. Does not. Kasi lang niya wala. Amo ni ang wala ginahimo sa gugma. Pero kung kuwaon ta na ang wala, so amo ning makatabo sa ato iglesia. Do you think it is happening in our church today? Yeah, para gidya. Ang pagkahisa, okay? Ang ako, ang pride, ang pagpakita-kita, ang walay batasan, hindi, okay? Ang iyagid ang buot matuman. Hindi high blood about pertikid ining ako nga kamot ni ako lawas ko na bautismuhan pero ang kamot ko ay ni na tumoy tubig kag ang isa diri hindi madumot damo tao yang tamnan dagi kakawayan ay hindi gid malipatan ang mga hinimuan nga malain tubtob sa kamatayon, and that's love, that's not tani amo na nga initanan madula once we have Christ. Amo ni aton nga sa Wednesday. Balik ko sa imo Pastor, the portrait of Jesus. Ano di? Jesus is patient, kind, suffer tanon. Sana salinan natin kagina Pastor, no, because tungod sa Ginoong Hesus, love is the attribute of God. So sa sining nga bahin, ginpakita ang fullness, ang kabug-usan sang laragway, sang gugma, ginpakita sa ato ni Ginoong Hesus. So si Ginoong Hesus sa bug-os niya nga pasensya with all the patience, and imagine sa ginmention nimo kagina ato na siya dito sa cross. Sa aton nga pagkatao, hindi naton mahimo nga maglumpat ato ka gabaslan ang magyao-yao sa aton, pero si Ginoong Hesus tungod kay Dios siya pwede kag sarang gid siya. But then he gininsultuhan siya. Iya mismo mga tao wala nagbaton sa iya. Ang tao nga gitingwaan niya nga luwason, amo mismo ang gasikway sa iya. So God demonstrated his patience. God demonstrated his kindness despite of the cross, despite human death for him. He meant to save. Bisan patsyon mo siya pero ang iyang gusto sa imo luwason kapag ihapon niya. And I don't know, para sa ako na I don't know kung may ara ko perspective ka ngay sina. So Jesus rejoiced. Si Ginoong Hesus kalipay siya sa kamaturan. Kag sa lunsay lang gid nga kamaturan. Jesus also hears and endure all things. Yes, and that's correct. Imagine bala no, ang portrait kay Jesus ang gugma sa Ginoo. Dira gid dok sa iya mga pagpakamatay sa cross. Kaya imagine bala kita siguro pwede ta mapatay. Pero dying death as a criminal,
Oh, wala ka sang hinimuan nga malain yun patyon ka sa kriminal. Yet Christ bears all things. Ang mga tao nga imong ginayo, amo pang nagsinggit, ilansang sa cross. Betrayal sa tao, sakit kayo na. Oh, ang imong nga hinigugma are the ones who disowned you. And that's it. But Christ show everyone nga siya mapisinansyahon, siya is kind, siya nagakalipay sa kamaturan, endures, bears all things, and believe all things. Doc Raff. So, siling diri, no, ang ganang ko diri nga, gamba diri nga, samtang ginambal ini ni Pablo, ginasulat ini ni Pablo sa taga-Korinto, si Jesus ang ara sa una. Amen. Samtang niya ginadescribe ang gugma ba? Si Jesus ang ara sa iya nga mind. So, love as defined by Paul is a portrait of Jesus. Yes. Or let us say, Jesus is the portrait of love. Yeah. Love is the, The portrait of Jesus. So, amo to gyambal ko kagaina sa grammar, sa Greek grammar, no. Pag maghambal ka descriptive, pambal ko Jesus, God is love. Ang Diyos gugma, descriptive na. Pero magbaliktadon mo na ang gugma Diyos, attributive na siya. Hindi na pwede i-apply sa tao. Yeah. Kaya na bala magambal ta, God is love, of course, yes, all the time. Yes, love is God. Pwede mo baliktaron. God is love is God. Pwede mo na baliktadon. Pero kung tao, Rafael is love, pwede. Pwede. Yeah. Pero love is hindi pwede. Hindi pwede. Yeah. So sa tao hindi mo pwede baliktadon ang ining dalawa ka description grammatically because siling diri only Jesus is the portrayal, the real portrayal of Jesus portrait as love. Sa Cebuano, hulagway, sa Ilonggo, laragway, Laragway. sang Diyos. No? Yeah, baw, doon na lang kami na ito nabiling. Hope, faith, and love. But the greatest of all is love. Pastor, There's a point kay Pastor Nanda, love is enduring. Ang paglaom, ang positibo nga paghulat sang maayo nga matabo sa aton eventually will be fulfilled. Matuman na siya sa aton. Ang aton nga pagtuo matuman man siya sa aton kung si Ginoong Hesus mag-abot na sa aton. Pero ang magapadayon sa gihapon sa walay katubtuban amo ang gugol sang Ginoo. yeah, kay ti, God is eternal. God is love. So love is eternal. Pero ang paglaom niya, matapos abot si Kristo, Okay na, fulfill. nag-fulfill na. Ang pagtuo niya, pag-abot ni Kristo, fulfill na. Pastor Raff. Although, diri giambal sa atong leksyon nga although pwede man nga ang faith kag ang hope will also last forever, Yep. no? Pero nga greatest gid ang love, no? Nga greatest gid ang love gawas nga gi-explain ni pastor nga eternal tungod kay it express an eternal attribute of God. Well, kung imo gamitan sang logic, since love is eternal, therefore, love is the greatest. Una lang. Okay. Amo ni ang akong explanation, Pastor. Yeah, and that's correct. Nobody can argue. Yeah. Kahit you see, tatlo gin-describe ni Pablo, pero iya gin-qualify nga ang pinakadako, the greatest, among the three is love. Yeah. They are all good. Yes. Yeah, but if you will qualify them, the greatest is love. Why nakita panahon mga kauturan? Mga ano lang ko kay Pastor Delbert yung mga last take, mga pang billion, and then
eventually si Pastor Carado. Sa aton mga hinigugma nga mga kauturan, akong ginapangabay kag akong ginapangamuyo sa Ginoo nga kita magaluntad kag magagiho kag magahimo sa mga butang suno sa gugma sang Ginoo sa aton. Apang kung kita mapaslaw, bunayag ang dulot sang Dios sa aton. Pero ang gugma sang Dios is supreme and enduring. Yes. Yeah. Doc Ralph. So mga kauturan no, amo ni ang akon nga naganahan sang aton leksyon. Ang naganahan ko sa gospel no kay waay gid ya sang lugar nga ang tao magdako pa Yeah. sa gugma o kung sa gospel. Mhm. Tanan tao basta makainkwentro sang gospel maano gid ya? Makulo ano tawag sa Magkupos. kanang nang to the point nga ma-encounter nimo ang si Jesus Christ. Hindi mo makita ang self Wala matabunan siya, Matabunan. no? Matabunan gid siya Masuppress kung sa masuppress sa English. because and this is the power of the gospel. Amen. The power of the cross nga it conquers all once everybody is in love with Jesus. Yeah. Ang punto dok, maduktan ka gani isang gospel. Madula ginang hugulingon mo. Yes, yes. San sino ka dato mga magrano Why ka status Yeah. dili? Wala ni status symbol diri. Once ang gospel ang maing balita makaabot sa imo, makaigo sa imo. Doktor man ka, engineer man ka, o kon ordinaryo lang ka, everything will change in you. Kabay pa mga kauturan nga muna. And then, that's love. Amo lang na ang gugma lang gid nga wala sang kondisyon mga kauturan nga gugma sang Dios. Amo ning magairal sa sulod sa iglesia. Wow! Wala problema ang iglesia mga kauturan. Galing kay piki nga gugma ang aton ara sa aton. The love of Christ alone will change the picture of our church. Amen. Sa hindi pa si Doc Raff magpangamuyo mga kauturan, aton na pasalamatan si Sir Alex Federo and Ma'am Jena Federo Ilumer, Jimmy Trino and Anely Trino Perdido, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Iboy and Jessica Malabanan, Juhan and Myla Susana, Jet and Susan Caro, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hevieso, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Ido and Fee Midon Vandes, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardenico, Dr. Balijong, Leopold Balijong and Ma'am Ivy Hope Balijong, Helen Barbasa, Ladel Labalan Gaswood, Marlobel Hiruta Loren Cag, Sister Antipas Piedad. Yes, Doc. Pangamuyo kita. Amay nga balaan tagiya sang amon nga kinabuhi kag amo ang tubdanan sang tanan nga gugma. Kami amay padayon nga nagatugyan sang amon kaugalingon idalom sang sini nga gugma. Nga sa diin amo lamang ang perpekto nga expression sang gugma sang amay kag ini nga gugma nagpadayag pinagi sa imong anak nga si Gunong Hesus. Kabay pa ini magapabilin tagstagsa sa amon nga kasing-kasing padayon kami tabunan kag mabatyagan namon ang susama nga gugma sa amon nga kinabuhi kag amon padayon man pakita ang portrait sini nga gugma sa amon isig katawo. Yes, Lord. Padayon ni i-bless amon nga mga sponsors sini nga programa. Yes. Tanan nga mensahe nga gina-air sa YouTube, sa radyo. Kabay pag Ginoo, padayon nimo nga i-bless ini hangtod nga madamo pagid ang magpreparar sa imong ikaduha nga pagbalik. Amo na gining ampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen.